Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan, sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila playas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinom. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at Beta Nutrients sa mangosteen.
sugpon sing ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Basigulpi lang kita ipatawag ni Major Jack. Kag malang-alang tablas trabaho mo diri kag hindi pa matapos. Amo gani. Karon sabon, mabalik kita sa balay ni attorney. Manila kita dito. Basi kung makakita kita sang oportunidad, hampakon siya. Di ikaw bala, Jack. Hindi ta kabisado ang sulod sang balay. Amoy ang ginaproblemahan ko, Bugoy. Makasulod lang kung tani kita. Makabisar tang sulod sang balay. Nga anong plano mo ako? Sa din mo siya plano ng igoon? Sa ila balay. Doon mo rin ang lugar nga pwede ko siya ikuon. Nga mahimo ko kung ano ginaplano ko. Nga mahimo ko ang gusto ko pagwaon. Nga senaryo kung nga ano patay siya. Jack, Mabudlay kag delikado kayong luyag ko himoon. Pero wala ko sa mahimo. Kinahanglan mamaterialize ang plano ko. iplastar bala sa akon, Jack. Basi ko may mabulig ko. Oh, magpamati ka. Amoy ning plano ko. Major! Kuna mo, piyo na. Piyogid nga pasakaan ka sang akusasyon. Oo ninyo. Ginprangka niya ako. Siling ko na gid eh. Man, huwag ka ginamati sa akon eh. Balaan ko na nga masunog ka. Kag siya gid ang masunog sa imo. Naglusog ka pa gito. Kuan eh. Tuloy ko lang mahibad na matuod. Abi ko tagu-taguon pa niya. Gali kay prangkahon pa niya ako. Duk ka na patyon sa animal. Ngayon di mo siya pagpatsyon. Kung siya man lang matag sa problema sa imo, dulaa siya sa banas mo para madula man ang problema mo. Kung pwede lang nga abi nga hindi. Pero mabudlay siya iguon. Pagsugidanan naman gani. Wala na gali ng panulok sa duhan niya katao sa akon. Ginapanilaga nilang giho ko. Wala sila nagasalig sa akon. Ay, kagkada mo subong sa ilan ninyo. Hindi mo sila madali-dali. Pabudlayan ang sinuman nga maghandom sang malain sa ila. Gilang, bayda. May tsimpo ginaya para sila. Isa pa hindi sila yung priority, tasubong. Labi na gid ako. Wala transaksyon sa droga. Edites na problema, hindi pala. Kaya bisa na pakunta pa sila. Wala man gyapon sang matag sang kwarta sa aton. Hindi pala? Tod, bisan madula man sila, Major. May ara man gyapon ng mga unit nga magatuhaw sa pagkrikirar para awayon ang illegal nga droga. Kaga muna. Budlanas na subong bunggo kon. Gani subong, laylo tayanay sa illegal nga droga. Lainaw naman tang biyayeta. Hindi pala mainil sa batas ang mga parak. Ang animal nga bisana. Ginhalitan ako sang panulaya. Sakit ka palibog kay Bisana ang buisit ngayon na pabayi siya. Pabayi lang na, bala. Bay lang, kaya may tsimpo na para sa iya. Pawalay lang. Basta, hindi lang magkalipat nga may atrasyo siya sa imo. Mapatay na ako. Hindi ko malipatan ng animal nga ina. Hatagan na ako sang kahigayonan sa pinakaadlaw. Ako mismo ang mapatay sa bisanang ina. May muta kita sa iya sa pilakadlaw. Kulatalang gila. Kulatang gusto nga tiyon. Pero, sa subong, transaksyon na rin unahon tayo. Kinanglan tayo kwarta.
May prospect na ako ninyo. Damo ni kwarta. Mhm. Mahatag din sila kung aari sa ato ng ida kabataan. Para mo lang galing Oo. na. Chinese ini. May duwas la kabata. May dalagko sila nga negosyo. Di nag-start kay Traon tada yun. May negosyo sa Negros. May ari man diri sa Iloilo. Pero dito sila nag-i-store sa Negros. Kag dito man nag-i-eskwela ang ila kabataan. Para mo lang galing na, sus. Okay. Ari. Yatag sa ako na detalye, ha? Kay planuhan tadi. Okay. Ikaw nang bahala kung pilang i-demand mo nga ransom. Silinggo gani sa imo, yatag lang sa ako ng detalye kay talaon ko, Kaga may balanta kung alugi ka damong kwarta sa pamilya ngayon eh. Para mabanta ko man kung pila ang dapat pangayon ta sa pamilya. Sige. Ang problema lang, kung diin nyo taguon ang mga bata, kung makuha na. No problem. Ako nang bahala sila. Kada mo sa lugar nga pwede taguan sila sa Iloilo. Itabok yung mga bata kung makuha nyo na? Oh, basi kung maalang-alang ka mo? Basi mabudlayan ka mo magsakay sa barko? Doon nalipat ka pa. Ha? May speedboat ta? Ha? May pump boat man ta? Hindi ba lang ang nagatabok-tabok sa Negros sa Iloilo tanga droga? Amo ng service? Gusto ka rin na. Gani, relax. Kalma. Kaya kung bahala na. Lugay na ko yung sa mo sining nga trabaho, Major. Kadamo sang kwarta namon sa grupo ko tungod sa amo sining nga business namon sa to. Sa amo sining nga mga transactionist, Major. Natugtulan kong lugar ngayon eh, boss. Pero hindi ko mayo kabisado. Pero wala problema. Doon ko lang si Raul bala nga akong bala pa kaisa. Kay kabisado yung Negros. Kami nang bahala da. Si Raul, Oo. banan ni Michelle. Okay. Mayo. Te, sige ha, ikaw na bala masyong. Dala ka sagad sa pag-surveillance. Kaga kung kumpleto ng impormasyon, iguon ta ni. Areglado, boss. May problema. Makuwatas ang dugang ng mga bata. Dito tayo butang sa Gimaras, sa balay. Lasig lang niya masyong. Ayong 3 na kadlaw. Sugod nga makuwata ang Chinese, ang bata sang insect, may 5 na tadayod ka milyon sila. Oh, mayo! 5 ka milyon!
Kabudlay. Hindi ko kabisadong sulod sa balay. May tadi ko makita ko. Ang cellphone ko. Si Montesa. Hello, Montesa. Kamusta ka na, Diro, Jack? Okay lang ako. Oh, ano? Kamusta na? Okay lang. Pero hindi madali-dali. Subong pa lang ako makatrabaho sa ngamusin eh. Daan muna ako sa una na trabaho pero hindi parehosin eh. Ha? Ulta ko sa ini, Montesa. Mayroong tani kung basta ko lang apat yun. Pero hindi eh. Kailangan pagwaon kong aksidente ang natabo. Ha? Ho, Montesa. Para wala sang investigasyon na matabo. Budlayan ako, pero sige lang. May ideyahan gini. Oh, kahibalo ako nga masarangan mo ina, Jack. Aho, gali. Pwede mo na ma-check ang account mo. Napasulod ko na ang kwarta. Ang pauna nga bayad sa trabaho mo. Salamat, Montesa. O, sige. Babaluntan ka kung okay na. Okay, Jack. Salamat man. Halong katira. Bye. Salamat, Montesa. Bye. Jack, nanawag ang sekretarya ni attorney. Ano ko no? Naset na niya ang appointment kay attorney. Amo pala. Saan o? Dasong nga adlaw. Alas 10 ang aga. Hindi. Katuan tayo sa subong. Ha? Masugilanon kita subong sa opisina ni attorney. Istorya untang sekretarya niya. Pero sa dason pa ko nung adlaw kita pwede makapagkita siya. May plano ako, Bugoy. Pamati. Amoy nang ihambal mo karon sa sekretarya. Dason pa man ka mo nga adlaw makita ay diri ni attorney, sir. Hindi ba nga amo inang hambal ko sa imo kaina? Oh, miss, pero kwan eh. May emergency kami nga katuan sa asawa ko eh. Oh, ha? Karon si Gabi nga mong flight pa Malaysia eh. Oh, ha? Bukante ka tamang lakat namon ngayon eh. Kag basi madugay-dugayan kami dito. Oh, paanong appointment ninyo kay attorney, sir? Amo gani nga nagkadugay kami dire. Maayo tani kami nga masuwilanon kami sa iya subong. Hindi ka magkamalaka, mabayad kami sa pag-entertain niya sa amon. Ato subong si attorney sa balay. Madali lang, sir, ha? Tawagan ko siya. Pahibalon ko siya party sini. O sige, hambal lagi siya, miss. Kung pwede naton nga makamit kami subong. Bisan kami pang makadto sa iya. Okay, sir. I-try ko. Sige, hambala si attorney, miss. Mabayad kami subong sa pauna nga bayad. Basta buligan lang niya kami. Okay, sir. Ikaw galing siling sa nga akong sekretarya.
Sino palihog? Mr. Romulo Panes, attorney. Kasi Mrs. ko si Jane. Okay. Kabalo ka medyo hindi mayo pa matiyag ko. Ano pa, wala akong magkanto sa opisina. Luyag ko tani nga magpahuway. O galing sulo sa sekretary ko. Nagapamilit gid ko no kamo ni Mrs. mo nga mag-meet sa akon. Apo nga nagsugot na lang ako kay basi kung importante kayong tuyo ninyo. Importante gi katama, attorney. Kabalugi ko nga makabuli kagit sa amon. Dason pa tani nga adlaw ang appointment namon sa imo, pero may emergency kami nga katuan sa asawa ko eh. Makadto kami sa milisya, attorney. Kag base madugayan kami nga makapauli. Kaniluyag namon nga masugilanon kagid, attorney Ferrer. Amo pala, ano gandang mabulig ko? Plaster. Pero siguro may ideya naman kamo. Medyo mahal ako mag-sukot sa attorney's fee ko. Hindi problema ang bayad, attorney. Mabayad kami kung pilang isukot mo. Basta piho lang nga mabuligan mo kami. Ano na parte sa duta? Oo, attorney. Anong problema? Kung nataon wala gid man, tungod na nabakal na namon. Ang pagpasaylo na lang sa ngalan namon, ang luyag kong nga pangayuan sang bulig sa imo, attorney. Legal ba lang pagbakal ninyo sa duta? Oo naman, attorney. Kumplito na es mapilis. Ang amon lang ni Mrs. nga mangin madasig lang ang pagpasaylo sa amon ngalan. Kag isito lang tanan nga mga balayran sa tax bilas ang duta. Wala problema ito. Amo man lang galinabi ko kung dako gid ang problema ninyo. Abi ko kung hindi nyo duta ang luyag yung kuhaon. Hindi, attorney. Nabakal yan na ginamon niya. Sabagay, bisan hindi pa inyo. Kagluyag ninyo nga ang kunon, masalangan nato nila nga kuhaon. Basta may inugasto lang kamo. Matuod, attorney. Oh, ha? Sige. Attorney. Ang misis ko nagutik sa akon. Pwede ko na nga makapasiyar siya. Sure. Sige, misis. Ang CR, aralan din sa unahan, oh. Ikaw nang bahala, ha? Sige, anong to galing? Ang galibang. Basta nasigon mo lang, attorney. Gusto kay galing hambal ni Montesa. Walang problemang bayan. Matuod kay magaling kinasilin. Nga mahulik mong isda sa ipapa. Panilagan kong surot sa balay. Kabisangon ko para mapusa ko ng magsurot diri. Bisan anong oras nga guston ko. Sakong kamatod, attorney. Tusong kang dayan. May rasong giman nga dapat kapat yun.
Ang inyong mabatian, isa ka binayaran